Uy, diin ka makadto lumures? Nga nakailis ka? Nakabarong ka? Pero naga-ismagol ka lang. May reunion kami. May reunion ka mo? Sa ano nga grade? Sang elementary ako. Grade 6. Tingala ko nga nakapang-perfume ka pa. Ano nga klase sang perfume ina lulumures? Do kabaho man sinasang anghit. Hindi Siling sanggin baklan ko. Mahumot yung perfume nga hindi. Ano nga perfume inaahaw? Snow White and Six Dwarfs. Snow White and the Seven Dwarfs siguro lulumures. Kabalo ko. Siling sanggin baklan ko nga babaye. Napatay ang isa ka duwende. Kundi, anom na lang na blend. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kurtina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy.
nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan Provincial Jail. Sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, samtang nagapanglimpyo sang kwarto si Amy, may hinali lang nga naglampos sa iya. Sa pihak nga bahin, nakita ni Leslie ang iya amay nga nagakatulog na sa sopa, kagin pabayaan na lang niya ini. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Oh hala, natulugan gali si Papa diri sa sopa. Nag-atubang siya sa dingding. Ay, hindi ko na lang siya pagpukawon ah. Pabayaan ko na lang siya nga nagakatulog dira. Mabalik na lang ko sa akon obra ah. Ba, ano ba lang? Miga Octavia, tanawa bala ho? Hindi bala si Leslie ina? Eh, siya matuod. Dula siya sa kaugalingon niya nga nagalakat ho. Leslie, diin ka makadto? Ay, nang ano, makuha ako sa pulis ah. Eh, may nagpatay kay Papa. May nagpatay kay Papa mo? Oo, naabtan ko siya nga nabuka ng ulo niya. Ginbuhasay siya. Ginbuhasay siya sa makapila ka bisis. O Diyos ko, sinong nagwasay sa iya? Wala man gani ako makahibalo. Wala ako makahibalo kung sinong nagwasay sa iya. O sige ah, dira na kamo kay makuha ako sa pulis. Miga Aida, basi ko nagalahog lang si Leslie. Amo man gani inang ginapaminsar ko. Adali ka, makadto kita sa ila balay. Tanawo naton kung matuod ginang ginasiling niya.
Ayabaw tuto, Marshall! Sino naghibo siya sa imo? Uy, may mga tao na sa ila, humiga. Nagapangusyusos ang natabo. Dali ka, mapalapit pagid kita. Dali. Tonya, kami ini ni Miga Octavia. Wala diri si Inday Leslie. Nagkuha siya sang pulis. Oo man, nasugata namon siya. Ayo ugali, diin si Aimee. Amo man gani, ina. Ginapangita ko si Inday Aimee. Ang panginali lang yan nagsinggitan si Inday Leslie. Napatay na kuno si Papa niya. Gani, nauntat ang akong pagpangita kay Inday Aimee. Buligan ka namon sa pagpangita sa iya. Ayabaw, salamat, gina. Kay balo ka mo. Hindi na ako makaibalo kung anong buhaton ko. Wala man siya diri sa ibabaw. Tonya, nagkadto na bala diri si Leslie? Wala ako makahibalo. Kay nagapaninlo ako sa salas kag bintana. Sa nginali lang nga nagsinggit siya. Base kon ato siya sa iya kwarto. Ay, sige. Ari diring iya kwarto ho. Basi matuod ko na to siya dito. Day, Aimee! Day! Ara ka pala dira? Base ko natulugan siya. Ma'am Aimee! Ma'am! Ara ka dira, ma'am? Nga, wala siya nagasabat, haw? Kag nga nakalak lang ang iya perta, ho? Anay ka bala? Kikuhaon ko na ako ni Herpin sa ulo ko. Na, sige. Makaabri ng Herpin sang siradura nga ina. Oo. Kay nakita ko si Inday Aimee. Nga ginagamit niyang iya Herpin kung malimtan niyang iya yabi. Ay, salamat! Naglagtik na. Nagbukas na si Radura. Buksan ko puwerta. Ara, bukas na. Bay! Hindi! Kadamot ang dugo nga naglapta sa karpet! Bay! Tanawa, Miga Octavia! Bay! Hindi! Si Inday Aimee? Aga sa salog? Nagahamiangon siya? Nagang iya ulo, buka, pati niya likod, may nagyan sa pilas, kagadamo. Ay, bo, Diyos ko, ano ba lang nagkakatabo diri man? Nga ang naging pampatay sila? Si Ma'am Aimee kag si Sir Marshall? Ay, Tonya, nakahibalo ba na si Leslie? Ay, wala ako nakahibalo. Kay naglakat siya dayon. Sang makita niyang kahimtangan sang iyamay. Ay, bo, Diyos ko. Hindi na ako makahibalo kung anong ihambal ko. Hindi na ako makahibalo kung anong buhaton ko. Tonya, wala na bala diri sang iba niya tao magluwas sa inyo? Mayara, ang pakaisa ni Inday Aimee nga lalaki. Si Tami. Pero aga pa siya maghalin. Kay may kadtuan siya kuno nga paryente nila. Nagbakasyon lang ina siya diri. Ay, amo gali. Uti, wala pa siya makabalik diri? Mabalik siya kuno karon sa gabi. Apang halin kay ina sang aga, wala siya makapauli. Ara ng patrokar. Kag nakita ko si Leslie nga nagasakay ka upod sang pulis. Miga Ida, dali. Mahali na kita diri. Daw sa hindi kami magpati ni Miga Octavia sang amo nakita nga nagapaligo sa iya kaugalingon nga dugo si Aimee. Samtang ginusisa namon si Tonya kung sino pagid ang kaupod nila sa sulod sang balay. Sa pagpadayot ko pagid, daw sa hindi ako maributay Miga Octavia wala gid sila makahibalo ni Tonya kag Leslie kung sinong nagpatay sa iya amay kag sa kay Aimee. Base kung si Tami? Apang nagsiling man si Tonya nga wala makapauli si Tami halin pa sang aga. Ato pa kita didto sang mag-abot siya. Kag may tawo pa didto nga nagatanaw man. Apag sang mag-abot siya, dayon lang niya yakadto sa likod sang balay, kag magsaka sa kahoy sang babana, kag magkuha sang bunga. Pagkatapos,
Gindala niya sa kusina? Oo man. Doon sa wala siya matingala nga may tawo. Kag doon sa nagapawala lang siya. Miga, nagaduha-duha gid ako sa iya mo. Amo man ako. Nagaduha-duha gid ako nga siya ang nagpatay, Miga. Apang wala siya makaabot sa napatay ang mag-asawa. Himali mo? Basi ko nagbalik siya. Kagdason, wala lang sa may nakakita sa iya sang maghalin man siya. Man masako iya si Tunya kag Leslie sa ilang nga ginaobra. Ay, Miga, kung makatapos sa pagpangusisa ang mga pulis, mabalik kita dito ha. Mamangkot kita kay Leslie. Kung sino ang ginapasibangdan sa pagpatay sa mag-asawa. Sang tion nga mapatay ang mag-asawa, diin ka mo. Nagapanghugas ako sang pinggan sa kusina, sir. Kay si Day Leslie, nagapamalansa sang ila mga bisti. Sang tion nga to, diin ang mag-asawa. Ang akon amay, sir. Nakita ko nga nagakatulog sa sopa. Kagang akon manding naman. Nakahibalo ako nga nagapaninlo siya sa kwarto sang akon amay. Apang sang nagpanaog ako. Nakita ko na nga akon amay. Nadugoan ini. Buka ang ulo. Kag patay na. May iban pa ba lang ang mga tao nga naga-star dire? Oo, sir. Si Tommy. Pakaisya siya sang akon manding. Diin siya. Wala pa siya makapauli, sir. Ipautopsi na mo ng bangkay sa mag-asawa. Gani ka mo nga ari dire. Hindi anay ka mo maghalin, ha? Madamo pa kami sa ipamangkot sa inyo. Gani hindi anay ka mo maghalin sa lugar ngayon eh. Oo, sir. Oo, sir. Ano ko no, Miga, Octavia? Sino nagpatay sa mag-asawa? Ipautupsi pa ang bangkay. Kagdason, nagsiling ko noong pulis nga hindi maghalin si Leslie kag si Tonya. Kay may pamangkot pa sa ila. Ay, abaw, Diyos ko. Sino ayhan ang nagpatay sa ila, no? Basi ko si Leslie? Akigidaan siya kay manding niya. Tikon si Leslie. Nga pating iya amay patso niya. Ambot manggani, Apang, hindi ko yung magpati nga makahimo sang amo sina nga krimen si Leslie. Kabuot sa iya mo. Kagpalangga man niyang iya amay. Basi kun si Tami? Nagpauli si Tami sang natabo ang krimen. Sa ano siya mapasibangdan? Magkatilingala ini, Miga, Octavia. Basta lang sila nga ginpamatay. Apang sinugid. Sinugid ay hanang kriminal. Ang duha ka bangkay, ginpatay sa kalalangan sang wasay. Ang amay ginlabo sang 7 ka beses. Kagang iloy, gin hatok-hatok sang wasay sang 17 ka beses. Ano? Kapinta sa iya ba? Kapinta sa iya? Apang sir pulis. Sinugid yung napatay sa ila man? Sinugid yung napatay sa ila, sir? Ay, abaw, Diyos ko. Ginakulbaan ako si Day Leslie. Ginakulbaan gid ako si Di. Apang sa diin ang wasay nga gingamit. Amoy na ginapangita sa mga pulis. Wala man ako makahibalo nga may wasay diri, Day. Amo gani. Apang wasay ang ginlabo sa ila. Si Papa, 7 kalabo ang nabato niya. Kag si Manding naman, 17 kalabo. Kag dumahatok-hatok na ginang lawas niya. Ay, abaw, Diyos ko, Diyos ko. Ay, kalain na gid sang nagakatabo diri sa aton. Kalain na gid.
Ma'am Leslie, sang mapatay ang imo amay, diin ka. Ato ako sa ugsaran, sir. Kagdason, nagapangita ako sang utod nga salsalon. Nagpangita ako sang utod nga salsalon, kay patyon kong ilaga nga nagpatay sa akon pispis nga mga pating. Ikaw ya, ano ka diri? Kabulig ako diri, sir. Sang matabo ang krimen, diin ka sang tion nga to. Ay, nagapaninlo ako sang bintana, sir. Amo gali? Oo, sir. Nakita pa gani ako ni Inday Leslie. Kag ako nagapanilhig ako sa ibabaw. Ma'am Leslie, siling mo, nagapangita ka sa salsalon, nga ilampos mo sa mga ilaga nga nagpamatay sang imo pating? Oo, sir. Pagkatapos ko nga patyon ang mga ilaga, nagpaninlo naman ako, kag nagpanilhig sa ibabaw. Kag didto mo nakita ang patay nga lawas ang imo manding? Oo, sir. Apang naglaom gid ko, nga nagakatulog lang siya. Gani nga nagwa na lang ako kag nagbulig sa pagpaninlo diri sa balay. Nagsiling ka kaina nga nagapangita ka sang salsalon para ipatay mo sa mga ilaga? Matuod ina, sir. Pero wala ako sang makita nga ilaga. Gani nga nagtulog na lang ako Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Uy, Julie! Nakabalik ka na? Oo, tapos ng bakasyon ko eh. May balita o gali si mo. Ano ina? May bago naman nga ba na si Sandra? Si Sukiro Tuyo? Ginmatuod ganiyang ginsiling niya nga pamanahon si Sukiro. Oo, Julie. Manggarano na siya kayo eh. Baw, abi mo, mapalaron gikatama si Sandra. Nakilala siya bilang Pinay nga manggaranon diri sa Japan. Ay, Han, wala ka na sang handom nga mamana sang ikalima, Sandra? Nagsala ka, Jol. May ara nga naghandom nga mga sawa sa akon. Ang iyangalan, amo si Stanley Suzuki. Manggarano na siya pareho ko. Kagbagay kami nga duha. Amo gali? Oo. Kagkaroon nga ari ka na, makatambong ka na sa akon kasal. Kagkabay pa, nga hindi ka manginbalo dayon. Julie, anong siling ko sa imo? Kundi wala madugay kag nabalo naman si Sandra? Abi mulit, hindi ako makahangop sa nagakatabo nga ini mo. Nga nagakapatay ang lalaki nga mapamana niya man. Ayhan, mabalohon gani si Sandra. Gani amo ina, nga wala sa nagatinir nga bana niya. Kagbisan pustahan, mamana naman sa sikanom pro. Sinuayhan ng dimalas nga lalaki man. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta